Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Ginabulubanta sa 6 bilyones pesos nga kantidad ng katumbas ang hog industry sa Negros Occidental. Kag ining nagapabilin sa estable nga kondisyon sa pihaksang pamahog sang African swine fever. Apang paano ba lagi napasiguro sang otoridad sa probinsya nga mapabilin nga hilway sa ASF ang mga baboy? Ano nga mga tikang ang ila ginahimo para mapunggan ang posible pagsulod sa mga kargamentong nga infected sang ASF sa ilang mga puerto kag boundary? Ano naman ang ila ginalantaw nga sabat sa pagsaka sang presyo sang karne sang baboy sa mga balaligyaan? Ang epekto ng African swine fever mga kapuso sa mga local producers sang baboy diri sa probinsya sang Negros Occidental ang aton talakayon kaupod sa aton Provincial Veterinarian si Dr. Renante Decena. Hi Doc, good morning and welcome to GMA Regional TV Early Edition. May aga. Yes, good morning Adrian. Good morning sa aton mga viewers sa GMA. Dr. Decena, we have come to realize that ASF is a real threat sa makasapatan kag indirectly sa palangabuhian sang aton nga mga local hog growers. How do we secure our borders right now, Doc? Well, sa November 2019, may ginpasar na ordinance ang probinsya. So, may gin-create nga task force. So, it's composed of quarantine team, legal team, surveillance, and information team. So sa borders now, we deploy different veterinary quarantine officers and inspectors to provide some services in terms of disinfection. May mga makalusot pa gyapon Dok sa barko, di gani sa airport Dok, no? And usually, ang ginarason sang mga pasahero nga nagabit-bit sa mga produkto, they are unaware kuno sang mga bawal kag hindi bawal nga pwede nila madala pauli sa probinsya sa Negros Occidental eh. Well, ang amon na confiscate last year is about 32.65 million metric tons, no? 32.65 metric tons. Ang value niya is 5.57 million pesos. Usually amo nang mga kultura sa Filipino nga palutson, then kumadakpan wala siya kabalo. Ang amo niya nga mga members ng task force ginasunog na nila dahil sa incinerator naton sa airport kadiri sa may Redco. So ang sa Escalante kinapabalik na sa Cebu. Kadri sometimes sa Kabangkalan, may isa ka checkpoint kita kag sa Hinubaan. Doc, because of the ASF scare sa Luzon, anong mga nagkalailain nga tikang naton to keep the province of Negros Occidental ASF-free sa gihapon? Damo kita ginobra sa in terms of production. Kay dapat ang aton nga produkto pagwa. So surplus yung Negros in terms of pork and pig production. So meaning, hindi magpasulod sang baboy kag meat products kay sobra kita. Kita ang supplier. Ang aton sobra is mga 10 to 15,000 ka pigs per month. May programa yung probinsya sa animal genetic improvement. Kag organize ang 15,000 ka mga racers. We have also mga 700 ka para veterinarians nga na-deploy sa kada barangay. They are barangay-based barefoot technician nga nakabulik sa surveillance kag sa price monitoring. Every week mayroon kami price monitoring nga mapabalo ang farmer, ang racers, ang presyo sang baboy. Okay. At the same time, presyo sang mga pork and meat products. So, continue na siya para ang pumuluyo, kabalo nga ang industriya sang baboy, isa sa ginasandigan ng livelihood sa mga pumuluyo. It's worth 6 billion industry. Dr. Decena, right now, ang prices ng meat products sa Bacolod City kag Negros Occidental are surging. Wala untat sa pagtaas. Ginakampanya bala naton nga magbalik na sa pagpadamo ang aton mga local growers matapos ang malawig nga surplus. Long process na siya ginobra sa probinsya. Sa 2002 pa na kami nag-start ang sow replacement. Mga daan nga mga nayon ginaislan sa probinsya. For the past 15 years or so,
And last year, nagpahatag na kami sa breeder piglets. And right now, kami to buy another batch. So, quite a problema in terms of production. Kay may mga AI centers gintukod sa probinsya with laboratory na. Kagdamo kami AI technicians para mapadamo ang baboy. Ikadua, ang monitor size, ang efficiency sa baboy namon taas na, more than 11 to 12 piglets per parity ang pagbata. So ang Negros isa sa pinakadamo baboy sa bilog ng Pilipinas, no? Number 1 kita sa backyard racing. So ginatingwa na mo ng ang gap nga 2.32% reduction compared to 2019. Madugangan na muna this year with the program of the province kag sa private sector with the feed companies, kinabulikan kami sa buying back. Dr. Decena, madaming salamat for taking time, no? Agod na ang mga bisita diri sa GMA Regional TV Early Edition. Kabay panatagan ng mga kapuso naton sa Negros Occidental kag sa Bugos, ng Western Visayas sa kinahanglan naton seryosohon ang ASF o ko ng African Swine Fever.